Lokal nga panguluhan nagakapalaka sa nagsaka nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Nagapadayon ang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. Kahapon nga adlaw, Enero 11, naka-record sang 102 nga total number of confirmed COVID-19 cases ang City Epidemiology and Surveillance Unit. 39 dire ang new cases, kag 63 ang local transmission. Maluwas sa 102 ka total confirmed cases, base man sa listahan sa ahensya, may 11 pa ka mga ginriswab nga nagpositibo sa COVID-19 virus. Isa ka reinfection, 4 ka apor, isa ka ROF, kag 41 ka mga COVID positive cases sa probinsya sang Iloilo. Gani pa dahil nga nagapanumdum ang lokal nga panguluhan sa publiko nga magdoble halong kag strikto nga sundo ng minimum health protocol. Sa national, taman ka dasig sang pagsaka sang kaso. No? Lantaw namon, last 2 weeks ago, ang national ara pa lang sa mga 200 cases a day. Subong nagtumaan na kataas, as high as mga 2,000 plus na per cases per day. Pero ang positivity rate medyo pataas na. Ang problem natin are those partially or mga unvaccinated na mga tao wala na-contemplate kita nga para man malikawan ang paglaton sila kung partially or unvaccinated ikaw kamulat na ikaw sa COVID ang chance nga mag-progress to severe or critical na COVID. So, pinapanumdum sa syudad ang pag-limit sa movement sa mga sinino. Suno kay Dr. Fortuna, kalabanan sa mga nagapositibo among mga returning residents. Ginpayag man sini ang rason sa madasig nga paglaptas sang virus sa komunidad. Ang nakita natin sa buong note natin ang mga incoming ng mga returning residents doon. Doon din pagit nga nagdamo na note natin doon taas ang kaso sa mga gabalalit ng mga residente. These are residents coming from Manila, from Cebu, and currently from Boracay. Ang mga gabalalit na pag-abot diri ang iba nag-asymptomatic and upon testing positive. Nagahinyo man si Mayor Jerry Treñas sa mga pumulo sa syudad nga magtiner sa balay kung wala sang importante nga transaksyon. Padayon man nga nagapanumdum ang lokal nga panguluhan sa publiko nga magpabakuna kontra COVID-19 agod maproteheran ang ikaayong lawas. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Dugang nga 100,000 doses ang Pfizer kag Moderna vaccine ang nabatun sang lokal nga panguluhan gikan sa national government. Nagapadayon ang kampanya sa lokal nga panguluhan batok COVID-19. Rason nga wala man sang untat ang vaccination rollout para sa mga residente kag hindi residente sa syudad sang Iloilo. Kahapon nga adlaw Enero 11, nakabaton sang 100,000 doses ang Pfizer kag Moderna nga bakuna ang lokal nga panguluhan gikan sa national government. Ini ang pag-ausaron para sa pagpabakuna sang booster shots sa mga medical frontliners, persons with comorbidities, kag senior citizens, lakip ng mga pamatanon nga nagaedad 5-11. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, naka-record ang syudad sang Iloilo kahapon nga adlaw Enero 11 sang 7,749 ka mga Ilonggo nga nabakunahan. 1,694 diri ang nabakunahan na sang first dose, samtang 654 naman ang fully vaccinated na. 5,401 nga mga pumuluyo ang nabakunahan man sang booster shots. Tuman ang pagpasalamat ni Mayor Treñas sa mga pumuluyo sa pagpakita sang kooperasyon. Pangabay sang alkalde nga magkooperar sa pagpabakuna sang booster shots. So far maayo, sang Friday nakalabot kita almost 15,000. So sige na din siya. I think siguro roon ta lang may social distancing pero sige na kita. Nagmando man ang alkalde sa mga nagatrabaho sa Iloilo City Hall nga mag-work from home na lamang, ilabi na ang mga nagalain ng pamatsyag kag may mga comorbidities. Nagpasalig man ang alkalde nga handa na ang lokal nga panguluhan sa pagbakuna sa mga pamatanon nga nagaedad 5-11. Ginpabalo kami nga manug-abot na ang mga bakuna para sa minors. So ang mga minors, pwede na sila ka pre-register kag mapreparar na sila kay next week or the following week, pwede na kita makabakuna sa mga 5 to 11.
Sa mga Ilonggo nga luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine buwas nga adlaw Enero 13. Bukas ang mga mega vax site sa syudad sang Iloilo. Para sa mga luyag magpabakuna sang first dose kag second dose sang Pfizer vaccine kag para sa mga menor de edad nga luyag magpa-booster shot, magpadulong lang sa SM City Iloilo, Robinsons Mall Haro kag Mega World Transport Hub. Para sa mga magapa-booster shot lamang sang Pfizer vaccine, sarang mapadulungan ang Ateneo de Iloilo kag Central Philippine University. Para naman sa luyag magpabakuna sang Sinovac vaccine, bukas ang mga district health centers. Bukas man ang University of San Agustin para sa luyag magpabakuna sang first dose, second dose kag booster shot sang Moderna, AstraZeneca kag Janssen nga bakuna. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.